Please follow with your eyes in 2 Timothy chapter 4, verse 18, the King James Version. And the Lord shall deliver me from every evil work, and will preserve me unto his heavenly kingdom, to whom be glory forever and ever. Amen. Nasa sining katapusan sa kapanonan, maintindihan tagid ang mensahe. Ano gani ang word nga understanding? Repeat after me. The ability and the skills to learn ano. Amoneng, kinahanglan kita maghangop. Kaya kung kaisa, kung hindi takahangop, ang guwa naton, malipatan naton kag manginway bili ang nga lang nga butang nga gihatag sa Ginoo sa aton katungan. Bisan ano ka makatilingala makatili nga lang butang kung hindi ni mo makita kag maexperyensyan kag mahangpan hindi ka kaapresar palakpakan nato na, na Ginoo. Everybody say amen. <laughs> Amo po ning email adikon. your to experience. Hindi e ka kangop. Makatok kita sa important points. Number one, Paul suffered the evil works of being forsaken. Una nga gitawag yung uh, kamatuuran. siya po sulpul. Imo e makita ay e, uh, suffered the evil works of being forsaken. Sino sa inyo dire nagitawag na kaagi nga gibyaan kamo sa inyo pinaka mahal sa inyo kabuhi? Ansa kuno kamo? Dire ka maguya uya. Kay mo makita ya, basi na uya ka. Imo makita ya. Pinaka budlay kun bayaan ka sa imo pinakamahal kag pinakasuod nga abyan. Everybody say amen. amen. Kagdayon, kung biaan ka damo ang naghikog sini, may dito sa dito sa dyanay, gibihaan lang sa nubyo. Sabi mo lang, isa ka bisis, may isa ka pare sa sinilas, dira sa bubon, gali kay naglukso tungod kay hindi ka antos, hindi ka gwanta o being forsaken. Kung ato lang taon sa si example, sa si ikadang ng Kapitulo 4, Versikulo 10, Anong hambal niya Apostol Kay si Dimas, basahon ta? Kay si Dimas dito sa Thessalonica, ginbayaan ni ako tungod kay nawili sa mga butang diri sa kalibutan. Plakpakan to ito na ginawa siya. Ano ni si Dimas? Ano ni si Dimas? Hindi ni gitawag ordinaryo nga kristohanon. Upod ni sa misyonari gitawag niya journey ni Apostol Paul. Nangabudlay ni upod kay Apostol Paul. Kagdayon nagapadala na ni greetings sa gitawag niya mga katawahan sa Diyos. Kung imo basahon lang taon naton, ang gitawag niya nga Lan taon nato ang book sa Pailimon, verse 23 up to 24, to kay Pail, tawag isa lang na kapanid nga libro nga ginsulat. Anong hambal na rin? na Ang akon kaupod nga si Ipapras, nga na priso man kay Kristisos, nagapangamusta man sa inyo. Ha? Versikulo 24. Nagapangamusta man ang akon mga kaupod nga manugpangabudlay. Ha? kaupun nga manduk pangabudlay nga sanday Aristarkos Dimas kag Itu Ito sis ini si Dimas imo makita ku worker ni sa Gaspil gawali ni sa Gaspil Pero ang hambal ni Apostol Paul gibyaan siya to nawili sa mga butang sa kalibutan Everybody say amen. ang mga butang sa kalibutan utod kag makawiwili ni Kagdayon, dayon kun indi ta maghalong amo ni raso, rason rason kung kaisa, isa sa atas kakaluya sa atong pagpangalagad kag kung ka isa ang atong pagsimba nagakalas ay ang atong pagpangamuyo nagakalas ay ang atong pagpuasa aton kag dayon kun maglas ay na Masugot ka kag sa matabo gid nga biyaan mo ang imo kaopdanan nga nagasimba kag na nagalagad sa Dios di lang ina kun imo lang taon sa gitawag nga bersikulo 16 anong hambal sa bersikulo 16 basahon naton Sabi mo lang, tandaan ninyo ni. Eh. Ang imo pangunahuna, imo na siya amigo, pero at the same time, imo na siya kaaway. Everybody say amen. Balikon na kon. We must tuck it in our mind. Ang imo ka, ang imo pangunahuna, kung kaisa imo na abyan, pero kung kaisa imo na kaway. Kag ang kristohanon, kinalamahibalo siya nga kung magbasa sa sa Biblia, hindi niya lahog-lahogan pag, lahog pagbasa ang Biblia? Tunogon niya pagbasa, agon mabatian giniya sa iya dulunggan tung ang hambal sa Biblia, faith, commit by hearing, and hearing by the word of God. Plakpakan na ito na Ang Amo na, encourage tagi ka At the time nga mamati ka mo sa wali, We must read it louder, louder and louder. Tungo kay sir, Abasaon mo ang pulong sa Dios. mukriit nagpagtuo ng pagtuo sa imo kagdayon. Kung aara ang pagtuo, amo na makapahimuot sa Dios. Kaya kung wala si pagtuo, wala si makapalipay sa Dios. Plakpakan na ito na ginousi. Kaya kung hindi ka magbasa sa pulong sa Dios, hindi ka magsunod sa pagbasa, brothers and sisters, tandaan mo na, ngayon makita may, may magsunod si imo panguno na, na kaaway na, Imo na kaaway, to kay ang aton ginhambal diri, failure to understand the word of god the evil one kawato niya ang gintanom sa si imo pangono sa si imo kasingkasi amo nga ko magbasa ta indi ka mag hindi ka gitawag ya nga indi ka gitawag ya mag kutib, kutib lang just read it louder tungod kay sa sining katapusan sa kapanan isa lang kabutang hindi mauyog ang mga tao nga nagatapik sa Dios paagi sa pulong sa Dios palakpakan naton na, na Ginoo anong hambal dere sa ako na una nga pagatubang sa Gado para magdipinsa sa akon kaugalingon wala na gid may nagbulig sa akon gipabay-an nila ako tanan kabay pa nga patawaron sila sa Dios nga ang mga nga ang mga kaupod ni Apostol ang mga Kristohanon sa nga panahon nangin talawan sa pag-upod kay Apostol Paul. Tungod kay kita gitawag ya hearing of the century. Nga, ang giatubang ni Apusulpol ang pinaka -cruel nga tao, pinaka-cruel nga imperador sa kasaysayan sa Roma nga mo imperor Emperor Nero kag si Imperor Nero amo gikadlukan sa tanan. Amunisya ang nagpalansang sa libo ka linibo ka kristuhanon. amunisya ni siya ang sa mga kristuhanon sa stick. Kagdayon, ginhibo sa gitog barning tar, nga din gihimo nga suga sa bugos nga gabi. Eh. Ang sunog nga lawas sa mga kristuhan. siya Apostol Paul, huwain na si unong sa'yo. Ginbayaan siya. Ako nagapati, nga kasi isa sa inyo karon, naka-experience siya, nga ginbayaan ka mo sa mga tao nga din ginsaligan ninyo nga mangin ara panahon sa kabudlayan. Kag hindi ilahog-lahog kung biyaan Amuna nga, may isa kalambalanon, true brothers and true friends can only be known in time of misfortune. Panahon sa imo misfortune, kung may mag sa imo, may magpadala sa imo, sing gitawag, yabisan, dutay lang nga gift. Nagpaintindi na nga, hindi kadihado tungog kay may nagdumdum pa sa imo nga mga tao sa imo kahimtangan. Plakpakan na ito na Si Aposol Paul, makita iya. He suffered the evil of being persecuted. Yes. Dayon, ikaduha. Paul suffered the evil works of being persecuted by evil men. Si Aposol Paul, nag-antos man sa malaot nga binuhatan nga nagpersikyot, naghingabot sa iya. Samta nagakabuhi e sa subong isa kaalagad sa Diyos. Amo na nga, those who live godly in Christ will suffer persecution. At the time nga magdawat ka kay Kristi, so subong imo personal nga manuluwas, Huwag kagibutan sa Ginoo sitting in the rocking chair. Huwag kagibutan sa Ginoo sa garden of roses. Tugay kong kaisa ang imo pinakasuod nga abyan. Hindi lang kay magbiya sa imo kundi maghingabot na sa imo. Kung imo lang taon si Apostle Paul, sa si Timothy chapter 4 verse 14 makita di mo nga nag-anto siya sa isa ka kahimtangan nga dinimo di mo makita. Ginhingabot siya. Ginluto siya. Kag dayon. Extremely persecuted sa mga tao nga mga malawpa. Anong hambal dre? Bas kukunta? Tama kalain ang mga ginhimo sa ako ni Alejandro nga panday. Sang metal balusan siya sang Ginoo sa iya mga ginhimo. Siya Apostol nagwali nga ang Dios nga naghimo sa bugos nga universe indi hidimo sa kabut sa tao. Wala gin panday halin sa gitawag gin metal, wala gin panday halin sa kahoy kag wala gin panday sa bato. Pero ini si Alexander di Kapir Smith. Kagdain may mga teologyan nga nagsiling dito sa gitawag ya kumusyon sa Ephesus. Upod ni sa kay nga nagsigitan Ngadiin, kinhanglan kinanglan ni si Pablo kagang iya kaobdanan tungog kay kun hindi ni mapatay madulaan tasing pangabuhian tungog kay kita ang nag purma, kag nagdihon, kag nagpanday sa aton Dios nga si Jana, si Artemis, isanik ni kam, amunin nga mga Dios Dios ang nga ginasimba. Samtang si Apusol Pul na gawali, nga diin imo makita ang magasimba sa matuod ng Diyos, magasimba sa Espiritu kakamatuuran, inipon. si Alexander di Kapel Smith, gihingabot siya tungogkay padayon nga pamatuod nga ang pinanday nga mga larawan amo puning Dios nga din makabulig sa pagkinanglan sa tao. kun ikaw ara sa imo panimalay maginaway gi kay sa nga matao kaliwat hindi ka na magpati sinang mga metal nga ra ginbutang ka ginasimba pero hindi tanan dayon magpati sa imo panimalay sa imo ginpatihan amo na you will suffer persecution Samtang gawali siya ng Diyos Espiritu, magasimba siya, magasimba sa si Espiritu, kakamaturan samtang nagawali siya ng ang hinimo ng mga pinanday ng mga gitawag mga larawan, hindi ini matuod ng Diyos, inipod si Alexander de Smith Naghingabot sa iya tungkay. kay basi madulaan si ganan siya kagpangabuhian. Kadumdum ko sambal ni Plato, may tatlo ka klase sa tao. Number one is the lover of wisdom. Second is the lover of fame and popularity. Third is the lover of profit. Mahigugmaon sa siya. Ini si Alexander de Kappersmith, hindi the siya man of wisdom kay kun man og wisdom pa ni siya, lover of wisdom pa ni, nagpati ni sa ni apostol Paul nga ang naghimo sa langit kag sa duta indi na mga tinigban ng mga larawan nga gibutang sa altar plakpakan nato na, na Ginoo Alexander de Capesmet I considered him as the lover of prophet then ikatatlo ano ang hambal dere eh? Paul suffered the mystery of an answered prayer. Kangay sa aton, may mga misteryo nga din. Sa aton pagkakristohan nun, may mga misteryo nga nagkakatabo. Pila sa aton dere, hindi tamahuya, pag-ansap sa aton kamot, pila sa aton dere nga naka-experience siya gagin sa bata sa gino. Praise God. Lagpakan na ito na ginausin. Pero pila sa aton dire, ngang aton pangamuyo, huwag paginsabat sa Diyos. Ang sab ko nagkamot. <laughs> <laughs> si Apostle Paul suffered the mystery of unanswered prayer. Ang Diyos siya gasabat gini pangamuyo. Aton lang taon ang pulong sa Diyos. Sa verse 20, nagsiling. Si Erasmus nagpabilin sa Korinto, kaginbilin ko si tropino tropimo sa milito tungo kay nagmasakit siya. Basaw ni mo ang kasaysayan sa record ni Leox. Hindi lahog-lahog ang ipangayo ni Apostol Paul ng mga masakiton. Hindi e lahog lahog ang iyong ipangamuyuan ng diin na ayaw ang mga balatian. Makita ni mo, bisan pa ang itawag yung siotikos nga nahulog sa pilak andana nga natulugan sa mga siya. Imo e makita kang nahulog sa duta ang kapatay. Gipangamuyuan niya kang nabanaw. Pero sa sining nga pasid sa scripture sa 2 Corinthians chapter 4 verse 20 naghambal dire. Gibiyaan niya si Tropino na nagmasakit dito sa Melito. Siguro gihimo na niya ang tanan sa pagpangamuyo. Gihimo na niya ang tanan nga din imo makita pa maagi nga din ini nga tao nga din maayo si balatian. Pero why nag-ayo pagpangamuyo? Nakadumdong ko sa hambal ni yung gitso. Sa dira ng diin na sa mga masakiton. Damo ang nag-alayo ng mga masakiton. Damo ang gin patindog ng mga lupog. Damo ang gitawag ya nga tagumatayon nga nasalbar. Pero may isa ka gitawag yung babae nga nagpalapit sa iya. Wilber sa pulong sa Diyos. Sa nagpalapit siya sa ulado ang book ang gitawag niya verse of, verses of healing. Nga by his stripe I am healed. Pero sa tanang gihimo ni yung gitso, huwag nagayo ang babay. As Pentecostal preacher, as Pentecostal pastor, Giagyan niya na lukso-lukso. Giagyan niya speaking in tongues. Giagyan na niya tanan. Pero why nag -ayo? Ang katapusan, naghibi ang babae ka nagsiling. May pinasulabi ka sa imo mga mimbro. Nga, ang iba nag -ayo. Ako wala ko ayo. Siling Paul, hindi ko Diyos. May limitasyon ko. Hindi ko ang nag -ayo. Pwede ko ka pangamuyo, pwede ko kapuasa, pero ang magdetermine sa kaayuhan ang Diyos. Papaka na ito na ginus. Yes. Kasi si Apostol na nakahibalo. Naka-experience siya Nasa Na sa pagpangamuyo na ito, may sabat. May dugay ang sabat. Pero, si Apostol Paul, naka-experiensya, na ang pinaka sa pagpangamuyo, amo ang paghulat sa kabubuton sa kagdesisyon sa Diyos. Palakpakan na ito ni Ginoz. Everybody say amen. Amo niya. The mystery of an answered prayer. Amo na nga kung may mga pagpangamuyo ta, nga huwag ginsabat, Bisan pa sa aton mga pre-request nga way ginsabat kinalan mahibaluta. Nadin din kita nga nag-pre-request, kita nga nangamuyo direkta hon ta ang Dios kung ano ang kabangdanan nga way tasabda. Ta. ang hambal sa Biblia, ako nga Dios nga hindi nubuk sing kamot. Indi ko Dios nga bungol, Hindi ko Dios nga indi ikakita sa tanan ninyo na kahintangan. Pero kung kaisa ang inyong mga sala, amo ang nakapahimu sa akong nga bungol, nakapahimu sa akong nga bulag, kag nakapahimu sa akong nga nubuksing kamot sa pagbulig sa inyo. Muna nga kon, magdawa ta sing pre-request, situit, na din inang tao nga nagpa prerequest may tinagipusoon nga mo palapit sa Diyos. Kaya bisag sabton pa na sa Diyos, kundi kaani ang Diyos, sing pagsimba kag pag-alagad, useless ang blessing sa pagsabat sa Diyos sa iya. Everybody say amen. Bakit kita sa ikapat? Apostle Paul's secret of overcoming. Anong sikrito ni Apostle Paul nga nagsiling siya? Nay, in all these things, you are more than conquerors through Him who loves us. Yes. Nag-antos siya ng nag siya sa gitong able works by the persecution of the able men nag-antos siya sa gitaw, may mga pangamuyo siya nga sa bat. Pero ano ang iyan na batyagan nga ningin in-overcomers? lang taon ang hambal niya. Basahon naton, tunugon tapagbasa, kantani, ta ni tanis aton balay, kakun mahimo. Ribiyon tani sa paglantaw sa aton YouTube channel. Pero bisan amo ato. <laughs> bisan amo ato ang natabo, wala gin ako gin an sa Ginoo. Prakpakan nato na Ginoo. Bisan ano, bisan amo ato ang natabo. Nga ginhingabot ko, gin an ko. Waay na ang mga kauturan, the brethren withdraw the, their allegiance and support to me. Sa dira nga nag ko kay Nero, imo makita iya, siling pa niya, wala git ako, ginpabay eh, sang ginoo. Pagka na to na ginoo. Sabihin mo lang, sa nga gikuan sa World Health Organization, ang pinakagitog maka kulugmat nga balita nga nag-evolve ang ito coronavirus. Primero sa UK, dason sa ito Brazil, na lantawan ninyo sa inyo gitawag niya nga uh, internet na makita nimo ang gakalot sa lungon kag ginalubong kag sa sumada sa World Health Organization sa kasi adlaw may 500,000 nga nahawaan sa COVID-19 Tukihalin sa UK, Pakanto sa Brazil, na grabe. Pakanto sa South Africa. Kagitawag dito sa India karon, Hindi na nyo malimod. Lantawan nyo sa inyo internet. Gitawag mutant virus. Nga kung may ko, nasala si nga. Gitawag ang sinika, ang astrasinika. Nga gisaligan nga amo ang gitawag vaccine. Hindi na kasaran. Pero Just think it, over and over again. Doong lito, nalipay ko nga. Are? dong Tindong? <laughs> Palakpakan na to na gino. <laughs> Nangin kaupod na to liwat. Dito quarantine ni eh, kaya positive. Pero napatay bala. Isa lang ang rason. Kangay kay po, Paul, waay siya ginpabayi sa ginoong nga ginalagat. Hallelujah! Waay siya pagpabayi. Hindi ka maglahog-lahog. Hindi ka maglahog-lahog. Nga, kung pabayan ta sa gino'o, split of the sikan, magtaliwan ta sa sinigang kalibutan. Amo muna ang, ang sugpon mo nga kabuhi. Ang inuras nga sugpon mo sa imo kabuhi, ang inadlaw nga sugpon sa imo kabuhi, dayawagit ang Dios tungo kay nagpamatuod na nga waay ka pabay sa Dios nga imo ginaalagad. Sugpunan ta pagbasa. Tani ining aton gibasa will create a supernatural faith. Gadin amoning tindugan ta, amo ulo na tuntong nagligad eh. Ginhatagan. Sugon ginhatagan pagani ni ako sing kabaskog sa pagsugid sa indi hudiyo sa tanan nga party sa may balita amo gani nga naluwas ako sa kamatayon. Plakpak na to na Gino. Sa pirmirong nga nila ni Nero. Ang makamamatay nga emperador wala na pagpatay kay Paul Tungod kay may mission pa siya. Nga din, ang mga prokonsul siguro, ang mga nagsaksi sa hearing, makabati sa gaspil na si Kristisus na patay gilubong kagdabanaw. Tandaan mo eh. Utod ka gabi I would like to say with Ernest, hindi ka mapatay hangtod matapos ang imo assignment. Everybody say. Biyaan ka gali sa imo palangga ng mga katauhan, imo amigo. Biyaan ka sa imo amay. Biyan kasi mo bana, biyan kasi mo sawa, biyan kasi mo bata. Hindi ka mano. Kung ang gino, hindi magpabaya sa imo. Papakan na ito gino. Ano ang hambal sa gitawag niya? Ano ang, ano ang hambal sa gitawag? Ano pang sikrito ni Apostol Paul? Sa Salmo 37, versikulo 28. Saan kay naluyag ang ginoo sa hustisya kag wala niya gipabayan ang mga matutom sa iya. Palakpakan na ito na ginoo sa iya. He is the God of love. He is the God of mercy. But utod kag abyan, at the same time, He is the God of justice. Ano nga hustisya nga i-plaster sa universe kung pabayaan niya ang mga matutom. Amo nang exhibit na kon dito sa gitawag sa dito sa birthday ni Mimi kag birthday ni Libit. Ko ini sila mga ordinaryo nga mga housewife. Pero tan-awan ninyo ang nahimo sa Ginoo ang ila mga banang palahubog. Si Junior ako na hinablos, imo makita, gamay pa na, gatabako na. Dosi ang edad, parianan na si amay kay Nuyakin nga palahubog. Pirti na nakasalawayon, waay na nagaistar sa ilabalay. Pero tanawa kay eh, nakaasawa matuto mga asawa. Ginhilway sa Dios si Junior satanan, nga, sa tanan nga kasalanan nagulipon saya iya. Yes. Tanawa si Libit. Diri sa atong lugar damo ang nangayaw dito sa Manila. dilargo pa paghalin dira sa aton sa aton lugar dire pagbalik nagpurol na lang pero ini nga pamilya tukay matutong sa ila financial nga obligasyon sa Dios nagbalik nga nakabakal sing bag-o nga motor kag ining duha nga makita ninyo waay ni hindi ni mga manggaranon pero waay ni katilaw nga nagutuman kag naubahan nga ang Dios hustisya nga kun ang isa ka matutong, sa iya gitawag hilikoton sa Dios indi gid siya pagbabayaan sa Dios Iko nga ang kamo nga mga asawa nga napuro na na pre-request ang inyo bana dire nga mahilway sa pagkasugarol, mahilway sa pagkapalahubog, mahilway sa pagkatabako. Nga nasubong sini. Tungod kay kamuya dire. Imo e, makita ang inyo bana nga sugarol. Inyo ginatulirit nga pag-abot kon magdala sing bihag kamo nga asawa nga Kristohanon, kamo ang galuto kag imo makita ara pa kamo gatambo nga kun ang iyang mga kumpare magsumsum ara pa kamo gaulo ariglar sa palahubog ninyo nga mga kumpare sa sulod sa inyo balay paano na mahilway? paano na masalbar Everybody segment Kustisya ang Diyos. Hindi na ko magkuhan sa inyo, pamangkutan ninyo ni mga tao na rin kaginuswag sa Diyos. Sugiran ka mo, hindi ni mga kawatan sa tithes, hindi ni mga kawatan sa offering, hindi ni mga kawatan sa ila resources na ginhatag sa Diyos. Pero lang tawa ni mga tao. As ibisap sa UCCI, ako nakita na ang mga hapos halos hindi kataon isa sa mga betang mas sino ayon kag matutom sa hambal sa Dios sa iya pulo hustisya ang Dios oh lutam kag wala niya ginapabay ang mga matutom sa iya kag pagatipigan Basahon ta. Pagatipigan niya sila, hasta sano? o. Palakpakan na ito na ginoo. Pagatipigan niya sila, hasta sano? o. Hindi ang Diyos magtipig sa imo. karon nga bulan, dasun nga bulan, dasun nga tuig, Mintras buhi ka sa nga kalibutan, saguron ka sa Diyos, tungog kay ang Diyos makasarang sa pagsagot sa iya mga alagad. Si David nagsiling, bigulang nako. Bata ko sa una. Way ko kakita matarong kag niya kaliwatan nga nagapakilimos. Na. May Dios nga nagsagod. Everybody say Amo ni kung kaisa nga hindi maintindihan sa Kristuanon. Nang mga butang nga niya ginuyatan, nag -ukupar siya at nag kag kag sa sa pag-alagad sa Diyos, hindi niya mabuyaan. Ini nga mga buta. I would like to repeat sa akong ginambal sa Bible study, sa music gabi. May isa ka holy man sa kabalaan nga tao na kasugata sa nagadala sa isa ka karabaw, ang ah, baka, tahong nga baka. Siling ang balaan nga tao. Siling siya. Sino ni Baka? Siling ang tag-iya, siling ang tao nga nagguyod siya Baka. Ako, ako ni Baka. Ako ni Baka. Siling ang bala, siling ang gitawag yung uh, holy man. Kirpul ka, sa imo paghambal nga imo ni baka. Base kon ini nga baka amo ang tag-iya sa imo. Everybody say amen. Siling ang gitawag tao. Hindi na matabo. Nga ang baka among magtag-iya sa akon kaya ako ang tag-iya sa baka. Eh siya pwede takamatagan ilustrasyon. Ikaw naguyod sa baka, gasunod ang baka sa imo. Pero tanda ini eh, nga may panahon gid nga ikaw magsunod sa imo baka. Sining sining ang tao, bit tilawi ko no. Nagkuha ang mistik nga tao. Nagkuha sing dako nga lipak. Isipa niya kagibunalan ang baka. Naglagan ang baka. Sabihin mo lang. Ang tagiya sa baka, naglagan sunod sa baka. Sa te? Nga naglagan ka sa nagpundo ng baka. Nga, nag, nga naglagan ka sunod sa baka. Tungod kay, masugot ka kasi hindi ang baka nagukupar na sa si imo na hoon na kay tagi Na nag-iya na ang baka sa imo. <laughs> Subong sina ang mga butang sa sining nga kalibutan. Kinala balota. sa pag-alagad sa Dios, hindi ang propisyon ang manag-iya sa imo. Hindi ni mo himuon nga rason ang propisyon nga di ka sa Dios. Hindi ni mo himuon ang rason nga ang imo kwarta hindi ka sa Dios. Ang imo ubra hindi ka sa Dios. ang punto niya dire, amone, nga indi ang imo ubra ang nag nagiya sa imo indi ang imo kwarta ang nag sa imo indi imo profession ang nag iya sa imo indi ang, imu ang imo, hindi imu ang imo. Hindi ang imu manggad ang nag sa imo indi ang imo balay ang nag sa imo kundi ang nag sa imo ang Dios kag ang mga butang ang imo ginuyatan indi ni para sa imo lang kundi para ni sa Dios kag para ni sa imo isig katao palakpakan kag ang isa ka tao nga makalambot sina amo na pinakabulahan sa tanan tukay ina nga mga tao indi gid basta nga mapabayan sa Dios Palagpakan pakan na na ano nga mali pagatipigan niya sila hasta sa no pero ang mga kaliwatan sa mga malaot palayason sa duta sa Israel Ano ang prinsya sa malaot kag sa matarong. Sa iriya, sa katutong. Palagpakan na to na gino. Ang malaot, hindi ginang matutong. Amuneng, gisaligan ligan niya pusulpon. Nagipabayan man siya. Huwag na nagunong sa iya, pero may Diyos nga. Padayo nagatipan nag-aatipan siya, apalagpakan na ito na Anong hambal sa pirmita na ginagawa sa kulog? Salmo 21, anong hambal? Sahaw na ito. Kung magpanawag sila sa akin, sabtun ko siya. Kung ara siya sa kalisod, opdan ko siya, luwason ko siya, kagpadunggan ko siya. Apalagpakan na ito na amuning sikrito ni Apostol Paul sa tunga sa mga pagsulay kag mga kalalatan nga naglambot siya kabuhi. He was able to survive. Hallelujah. Nakanto kita sa ikalima. Doxology. Ano ning word nga doxology? Doxology. Muna nga, may mga kanta ta sa ang original na ito, kung si iyo siya, Praise God, all the blessings flow na. Hindi ba lang? Anong doxology? A short formula of praise. Ngubu na na formula sa pagdayaw. Magkambal ganit nga pagdayaw, gi-appreciate nimo ang pagkagamhanan sa Diyos nga imo na eksperyensya. Ang word nga doxology, siling pa sa mga teologyan, naghalinis sa word nga doxa. Naghalinis sa word nga doksa nga sa English nga translation, gitawag glory kon himaya. Naghalinis sa word nga logos. Ang word nga logos, Greek word na nga nagtumod sa pulong sa Diyos. Ito may duha ka. Kung maghambal ka ni ka pulong sa Diyos, kag maghambal ka lugos, gitawag nagdi word. Pero kung ang written word, ikwikin sa balaan ng Espiritu, ikwikin pagi sa revelation mangin gitawag na siya from logos ma transform na, na siya into rima the quickening word ang doxology naghali ni sa word nga doksa kag sa word nga logos nga ang kahulugan basahon ta glory to god by his word imo ginhimaya himaya ang dios paagi sa iya pulong. Palakpakan na ito na ginawa. <laughs> Nagpaintindi nga imo makita sa nagabasa ka sa pulong sa Dios kagdayon ang imo tagipuso nagaibol sa pagpasalamat nagaibol sa gitawag utang kabalaslan sa gihimo sa Dios paagi sa imo na batian nga pulong niya paagi sa imo na basa nga pulong niya imo makita iya amo nang gitawag ya naghatag ka kahimayaan sa Dios paagi sa iya pulong lapakakan na tunagino. Kagda yon kun imo tan aundere. Sa sini chapter where is the doxology can be found? Din makita nimo ang doxology dire. Ang doxology makita nimo di sa bersikulo di si utso sa aton ginsagulo. Anong hambal dar? Anong hambal niya? Basahon pa. Kay ang ginoo magaluwas sa akon sa tanan nga kalautan kag iya ako dalhon nga hindi maano dito sa iya langit noon nga ginharian. The doxology is this. Sa iya ang kadayawan sa wala sing katapusan kabay ba? ang na-experience ni Apostol Paul nga dalon siya dito sa langit nun nga doog. Kag ang gitog kalautan, hindi kahawid sa iya. Hindi kaano sa iya. Hindi kahalit sa iya. E makita iya. Gitapos niya, hindi si Utso, nga ang kadayawan, kakahimayaan para lagid sa Diyos. Para kapag na Para kay Apostol Paul, di the most wonderful experience na na-experience niya in his entire lifetime. Sabi mo lang, may isa ka ilustrasyon nga ako nakita sa libro. Nga may isa ka dako nga bapur nga nagbiyahe nga pirtikad lang sa balon. Dago sa balon ang bapurya imo makita giportre sa nag nga gas gasalong do gasalong tungod sa balud nga lagko pero ang karga sa ang pasahiro sa tungo bapor, bapur indi mga tawo mga sapat ang mga baka nga gipanghigot Sabi mo lang, pinakataho maalam nga nag-illustrate. Gihatagan ka ni idea sa pag-intindi. iyag nga ang mga kasapatan dito sa sulod. May mga kirtikir nga nagasagod. Pero, imo makita iya. Ga. Ga kakulag. Ga katublag tungod sa nga balut, Pero ang pinakatahom, sa sa Bapor, may gitawag dako nga litra, changing pasture. Changing pasture. mubalhin na sing halalban. mubalhin na sing pastuhan. mubalhin na sing lugar kag ang buti pangup sa sini nga gitawag writer nakaangay sini ang Kristohan sa sini nga kalibutan makasinati kasi mga kabudlayan makasinati kasi mga paghibi may encounter nimo ang mga kalalatan mga pagsulay pero imo makita ya luyo sini tanan naga kadto ka sa langit noon nga doog. Disim sa sini nga gitawag ya gisakyan sini nga mga sapat changing pasyor. para natin ang ginawa sa inyo. Ulo to, ulo Hindi maano dito sa iya langit nun nga ginaw Life is a journey. Kinalan mahibal lo ta sinipag intindi. Hindi tagi tawag ya Ang hambal diri, ima makita. Hindi ka mo magkabuhi pariyo sa mga tao na wala makaintindi. Kundi magkabuhi ka bilang mga tao nga nakaintindi sang kabubut sang na nakaintindi sa kabubuton sa Diyos. Si ko sa isa ka true to life, sa isa ka maistra nga diin. Siling ang maistra sa iya mga estudyante, sila pa-enumerate the wonders, the seven wonders of the ancient world. Maghambal ka ka, enumerate. Subong nga maestra ka maestro, nagpaintindi nga. List them one by one, name them one by one. may nagsulat na one of the seven wonders of the ancient world is the hanging garden of Babylon. May nagsulat dito, pyramid of Egypt. May isa sa kaalam nga estudyante. sa submit na hipos lang, pinakaulihi nga nagsadmit. Kung huwag palapiti sa maestra, huwag niya giintrigar ang iya papil. Sige, ano ang imo? Ano ang gitawag wonders of the world? Ngayon mo ginsulat. Sabihin mo lang, pinakatahong yung ginsulat. Siling ang unang wonder nabasahan sa maestra dito sa iya answer siling siya ang unang wonder siling pa niya you can see the beautiful creation of God Prapakan na ito ang iya sabat nga ang makatilingala na nakakita siya sa matahum na kabuhatan sa Diyos. Propaganda ito na ginawa. Amuning pinaka insent ng wonder ng din nalipatan ngin Latin ng din ang tao ya wala nakapresar sa matahom nga kabuhatan sa Diyos siya libo Kagdai yun gibasa sa maestra siling pa niya ang ikadua nga wonder Silang panya you can hear the sound of His beautiful creation. Pinakatahom ko nung nga katingalahan nga diin mabatian niya ang tingog ng matahom sa mga kapispisan. Makabati siya sa mga tao nga nagakanta nga may tingog ng matahom. na nag-describe sa matahom nga creation. Kagdan ang ikatatlo, siling panyadre. Ang ika, third wonder, siling panya. Hindi kay Pyramid of Egypt, siling siya. You can taste the blessing of His creation. Ang pinakunok makatilingala, nga ang mga bendisyon sa Dios na niya, kag na-experiensyahan niya. Palagpakan nato na ito na kag ibe ng maestra, kumbinsido, nga ginsulat sa sining maalam nga bata. Wala na intindi sa kadamuan. Doktor Kagabian, ibil ni nga kalibutan, pero wala na dula ang matahong nga plano sa Diyos sa imo kabuhi. Palapakan na ito na ni. Hallelujah! Palapakan na ito na ni. Wala na dula nga padayon ka, nagkakamasa kag naumpawan sa panalangin sa Dios. padayong ka nagkakaon. Padayon ka nag-enjoy sa blessing. Wala na dula nga sa tunga sa kios sa mga tingog ng mga malaot makabati ka pa sa tingog sa mga kapispisan na di nagakanta kag nagaprisar sa ila manunuga. Oh. Amo na ang Diyos nga aton ginalakan? Subong siya katahong ang Diyos na imo ginalakan. Hindi siya mapinabayanon nga Diyos. Puno o siya sa kaayo. May, may ipakanta ko kay Brother So. Ina nga kanta, nagitawag niya, He's the lily of the valley. He is the bright and morning star nag-refer kay Kristisus. Kaya kay Pusulpol si Kristus ginbayaan man. Kanya kaya kay Pusulpol si Kristus ginsikway man. Kanya kaya kay Pusulpol si Kristus ginpersecute man atun sa kabatayo. Pero ang pinakatahong ang eh, hindi tanan na nag-persecute sa iya. May mga tao nga nangin, nagunong sa iya, hangtod siya kamatayon. Plakpakan na ito na <laughs> Isa kabisis, siya. Isa ka bisis, sa nga nagwali siya, iya unod, matuod nga kalanon, nagriper sa sahuli kuminyan, siling pa niya nga kun unod, matuod nga kalanon, kagang akong dugo, matuod nga ilimnon. Ang bisan sino nga nagakaon sa kung unod, kag nagainom sa kung dugo, mabuhi siya sa waising katapusan. Ang hambal sa Biblia, kung basahon ni mga San Lucas, ah, ang San Juan, nagsiling, damo ang mga tinunan nga nagbiya sa iya. Tugay. Hindi ka intindi siya ginambal. Ang muna, intindihon ginaton ang aton pagkakristohanong utod kagabian, ang yawa mag-asir lang kundi kakaintindi sa imo pagkakristohanon. Ang yawa mag lang sa imo pinansis kundi kakaintindi sa pagkamagihatagon. Ang yawa mag lang sa iya kalautan kundi kakaintindi sa iya pagkamatarong. Ano nga Ang ginoo, abi mo lang, sa ginoo. Amun yung kinaiya sa Diyos, He is a God of freedom and responsibility. Ang mga tao nga nagbiya sa iya, waay siya, hipos nga iya gilantaw nga may kasubo. Hipos nga gilantaw nga may kasubo. Kagsadira ang mga apostolis nilang nabilin, nagsiling si Ginisos, kamo, hindi man kamo magbiya sa akin? Hindi man ka mo magsunod sa ilang na nagbiya sa akot. Pinakatahong da aku nakita nga si San Pedro gipreserve sa Diyos sa tunga, sa kabudlayan, kakalalatan, kakaluyaw nga naglambot sa iya. Tukigitandaan sa gino ang deklarasyon ni San Pedro nga nagsiling sa Ginoo, oh, diin pa kami makadto. Diin pa kami makanto Sino pa ang Kay ikaw lang gid ang may pulong nga naghatag sing kabuhi nga way katapusan. Palakpakan na to na Ginoo. <laughs> nagapabilin ta sa pag-alagad sa Dios. Hindi sa ano nga rason kundi nagapabilin ta sa rason sa kabuhi ng waising katapusan. Plakpakan na ito na ginos, Anong hambal ni Apostol Juan? Nagasulat ako sa inyo mga anak. Tukay, ginbato na niyo ang kabugi ng walaasing katapusan. Muna at ulkos dipinsahan ta ang kabuhi ng sing katapusan. Pagi sa pagkamatutom, pagi sa pagsalig sa grasya kakaluoy nga din iya ginhatag sa ato. Magatindog ta. Imo makita sa doxology, Paul was accustomed to introduce a doxology in his writing when his heart was full of gratitude. Si Apostol Paul, ya, mamit lang niya ang doksologe, bisan hindi sa katapusan ng libro sa iya gisulat, kung mabatyagan niya ang yautang utang lang sa Diyos. Ikumpis na ang parapres sa sininga doksologe na hambal ni Apostol Paul sa verse 18. Repeat after me. God will preserve me Unto his heavenly kingdom, God will keep me from evil that I shall reach the heavenly kingdom. Repeat God will preserve me into his heavenly kingdom, God will keep me from evil that I shall reach his heavenly kingdom. Thank you for being with us. Till the next episode of our Good and Evil series. For prayer requests and other concerns, you may leave a comment below or you may reach us through our Facebook group, UCC Caddies. God bless.